bayan. Langga ko si nanay. Kaya kung dugdug ko lang ang akong ginabatyag. Hindi na ko tani magatipan kay nanay kay gusto ko mag-ayo. Pero kay tungod nga nahadlo ko sang konsensya. Amo na nga gingkuha ko si nanay kasi ko nakita sang Ginoo kun ano akong ginimo kay nanay. Nang malipay gid ko kay bisan gimbawi na niya pero naka atipan pa ko kay nanay. Salamat man sa Ginoo kay bisan nagalain ang pamatya pero ginatagaan gid ko kusog adlaw-adlaw. Kag nga akon mambal kay nanay nga si nanay maayo gid nga iloy. Kay bata pa ni saya na balo pero nang way gid sa naman na kay ang iya ginadumdum iya kabataan palangga iya nang tapos niya ako mamana kuno siya kay may ara man kuno nga nagalawlahog tani pero ang ginadumdum gid iya kabataan kag bilib gid ko nanay kay napatay gid siya nga wala siya namana ginatipan ni maayo yung kabataan kag matuod gid siling sa balaan nga kasulatan nga bulahan gid ang mga balo nga kisalang nagpakasal kay iya gid ginatipan ang iya kabataan. Si nanay pagkanami ni balasang kamatayon ni nanay kay anti siya napatay gintugyan niya sa Ginoo ang iya kabuhi kag tapos nang gin ano siya ni pastor di ba